Ginikanan sa 12 anyos nga bata sa Iloilo City nga napatay kag nagpositibo sa COVID-19, nagpositibo man sa virus. Samtang mga barangay, nagumpisa na sa pag-survey sa mga kabataan nga nag-edad 12 tubtob 17 anyos, agud handaan ang pagpangbakuna. Si Zen Kilantang nakatutok. Tatlo ka mga miyembro sang pamilya sang 12 anyos nga bata nga napatay kag nagpositibo sa COVID-19 ang ginpaidalom sa RT-PCR test. Nagwa sa resulta nga natapikan sang virus ang iloy kag amay sang bata, samtang ginahulat pa ang swab test results sang utod sang bata. Natala na ang asaylohon sa quarantine facility ang mga ginikanan sang 12 anyos. Samtang matapos nga ginmanduan ni Iloilo City Mayor Jerry Trañas ang City Population Office nga listahon ang mga kabataan nga nagaedad 12 tubtob 17 anyos, nagumpisa na ang liga ng mga barangay sa pagtipon sang datos sa mga kabataan sa kada barangay. Apisar nga wala pa sang schedule sang vaccination para sa mga menor de edad, naghahanda na ang mga barangay pananglit nga may available na nga bakuna para sa ila. Ang aton ng gitya is in survey naton ang kada household nga may 12 to 17 para kung may go signal na nga i-register sila sa October or last week of September, naka-ready na ang aton nga mga kabarangayan. Ginanunsyo naman sang alkalde nga kada Webes pagabuksan ng tanan nga vaccination center para sa mga walk-ins. Hindi lang inilimitado sa mga residente sang syudad, kundi pati man ang mga non-residents. Iga-akomodar ang mga individual sa vaccination site sa CPU, Ateneo, Mega World kag duha ka mall sa syudad. Kinahanglan lang nga magdala sang valid ID o kung anuman nga proof of identification. Open na siya pa no? Even from the province, you don't even have to be working in the university to be vaccinated. Upod kay Marvin Lauderes, Zen Kilantang, One Western Visayas.